Radio Philippines Standard Time. Brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Aksyon Reports Afternoon Edition. Edition. Alas 5:06 sa Aksyon na Radio Philippines Standard Time. Good afternoon naman bakulod kag Pilipinas sa mayong hapon. Aksyon Reports Afternoon Edition tubtub sa tak na nga alas 6. Inyo ka aksyon na Marlon Genovea may 53 sa diyas na lang Pasko na. 60 kaado naman atis ang tuwig 2022. Sa gihapon espesyal nga adlaw November 2, 2021. Adlaw sang mga minitay, All Souls Day. Sunod din sa adlaw sa mga santos kahapon. Pero subong nga adlaw mga kaaksyon, hindi pareho kahapon kung obra sa mga opisina sa gobyerno ang hambalan. Kung kahapon November 1, special non-working holiday. Subong mga kaaksyon nga November 2, special man. Apang hindi non-working kundi special working day. Una sa balita, una sa aksyon. Ang boss sa Legon City mga empleyado sa gobyerno may trabaho, may obra. Ang All Souls Day subong isa lamang sa tatlo ka mga petsa sang subong tuig 2021 nga dalakip sa proclamation na 1107 ni Presidente Rodrigo Duterte bilang special working days. Ang rason ti para makabulig-bulig kuno pabangon sa pusod Pilipinas sa grabe kalala nga epekto sa COVID-19. Magluwas sa subong nga All Souls Day. Lakip man diri ang Christmas Eve ang December 24. Kag ang katapusan nga adlaw sang tuig namong December 31. Amo ni silang tatlo ni nga special working days mo silingon may obra. Sa mga talatapan sa gobyerno, hindi pareho sa nagligad nga mga tinuig. Temprano pa, bulan pa lamang sa Pebrero, sa ining tatlo ka mga petsa gin anunsyo na gin pabaluna ni Presidente Duterte nga special working days din siya. Nag-aamindar sa listahan sa mga holidays kag special days sa mga tuig 2021 nga napaidalom sa proclamation na 986. Inisyo sang Hulyo tuig 2020. Man adabutang sa daan nga proclamation ining November 2, December 24 kag December 31 sa tuwara pa sa listahan sang special non-working days. Pero subong makaaksyon nga tuig 2021 sa gihapon ang tatlo matawag nga special ugaling way na sang non dugin dula ng non kundi special working days na lamang. Amo ning rason kung nga may obra sa mga opisina nga napaidalom sa gobyerno diri sa pusod sang Pilipinas. Basta kani obra nga ang adlaw special. Dasig ina nga nagatatak sa pinsar sang trabahante ang benepisyo o kon dugang sweldo. Ang dole o kon the Department of Labor and Employment masamigid nga nagapahanumdum sa mga employers, sa mga madam o kon mga sir na dapat istrikto nga sundo ng pagsulundan sa pagbabayad sa nga dugang nga sweldo para sa special working days. Special non-working holiday nga November 1 pati ang 2 special working day. Ang regular holiday sa mga bulan sa Nobyembre ti only one. Nag-aisahan nun ho. Ang wala sa iban kuning November 30 muna sang Bonifacio Day. Arag yapon siya sa regular holiday.
Ikon sadto ang non-working holidays sa kada tuig. 19 ang kadamuon. Subong ginbuhinan 3. Ang bilin mga kaaksyon 16 na lamang. Ang regular holidays naman ara sa napulo na lamang kapetsa. Sa bagong proclamation, ang pulo ka mga regular holidays sining tuig 2021. Tiyan mo ang New Year's Day, January 1, ang araw ng kagitingan, April 9, ng Semana Santa, Huwebes kag Biyernes Santo, April 1 at April 2. Ang Labor Day, Mayo 1. Ang Independence Day, Hunyo 12. Ang National Heroes Day, August 30. Ang last Monday sa bola sa Agosto. Ang Bonifacio Day, November 30. Ang adlaw sa Pasko, December 25. Kag Rizal Day, nga December 30. Ang anom naman ka mga special non-working days. Ang Chinese New Year, February 12. Ang EDSA People Power Revolution, Pebrero 25. Ang Ninoy Aquino Day, August 21. Ang Black Saturday, April 3. Ang All Saints Day, Delanda Day, November 1. Ang Feast sang Immaculate Conception of Mary sa December 8. Kag ang tatlo, tiyaman ng tatlo ka mga nag-mention natin nga special working days. November 2, Christmas Eve, December 24, kag December 31. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Sa ilawantay sini ang mga Pangulong Dinalan, mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan. Tutukan naton na una ang medyo makakalibot naman nga balita angot sa COVID-19 dere sa Negros Occidental. Ibalaw naton maka-aksyon sentro sa ato sa nga talakyan dugay-dugay. Ang sunod sang Kabankalan. Ang isa nga impormasyon nga nakuha naton may ara sang eskwelahan nga subong din pa idalom sa lockdown. Medyo lawig-lawig hasta sa Nobyembre 15 ang lockdown. Tagon man sang kaso sa gyapon sa COVID-19. May ara man mga ka-aksyon nga may napatay. Kung manaon tani kung DNA na tag sa Kabangkalan o kung diri sa may surat sa Bacolod. Kaya gini sa infong ipalabot sa aton digin tag ini diri sa may surat sa Bacolod. Ibalo naton mga ka-aksyon paagi sa City Tourism kag Information Officer na si Miss J. Carlina Gonzales. Paagi sa sari nga palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid ang iban nga balita sa bahin sa lokal? How true is the report? Ano ka matuod nga may ara na pila ka mga kalanaan diri sa Bacolod? O kung sa diin nga bahin nga lugar ni? Nga nagapatuman sang no vaccination, no dine-in? Ang wala makapabakuna kontra COVID-19, di pwede makapungko sa lamisa kag makakaon. Pwede lang siguro makabakal kag gagwa lang. May amo na gid bala ini diri sa surat sa Bacolod o kon sa Negros Occidental. Ibalaw na ito mag-aksyon magod ko na matuod din basi amo na ning pulo panugod. Sang sadto ginasiling sang kalabanan nga ang vaccination importante sa subong. Tangod kung wala basi maghala kaugtas. Tangod hindi pagbatunon sa anuman nga transaksyon pati sa pagkaon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano bagid ang iban nga balita? Kumalik Bacolod nagtala na sang duwa ka adlaw nga ERB hearing para sa mga nagparehistro sa extended registration arena. Ato balang ginasilig nga kuno ginhakot kuno sa iban nga lugar. Diba sila laban lakip din sila sa ERB hearing ni. Kung isipon natin din damo no? Ang ginbaton malang to sa bahin sang kumalik. Kamanti, wala man sang kasuguan nga nagadumili sila sa ila. Patuno na sang kumalik pero may ara na mag-agi na maka-aksyon sa ginatuwag. Election Registration Board nga hearing. Sa simple nga sugilanon ko sa mga timplada pa sa kape sa laon na. Ang binlod sa laon dapat pinogid mabilin. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang hindi maayo nga balita para sa bisan sinuman mamangkot. Wagid sang masabat dali kung din luyag nila kung anong gusto nila. Ang pamangkot dali mag-aksyon, anong gusto nyo? Linog o kung sunog? Anong pilion nyo? Sunog o kung linog? Misin o nga tinuga, wagid ya sa luyag nga pilion diya. Wagid sang gusto nga may magluntad nga linog o kung sunog man.
Ang balita diri sa Negros Occidental, Kabacolod. Ginuyog sa medyo mulubaskog nga linog kay na sa udto. Magnitude 4.1 nga kabaskogon ang nabatyagan. Dito sa may surad sa Sipalay, Negros Occidental, may mga intensities nga nabatyagan. Intensity 3 sa Iloilo City. May instrumental intensities naman. 5 sa bayan sa Sipalay, 3 sa Bago City, kag 2 sa Lacaluta. Halin sa linog, sumabat ang sunog. Sa Barangay Sigay Airport, may ulang bangod sandasig nga pagtingwa sa mga tao dito sa lugar. Nga mapalong ang nagadabadaba nga kalayo, resulta sa kabalay. Ang partial lamang nga nahalitan sang sinisunog. Naglipas ang pinakaoras, ang sirensang fire truck mga ka-aksyon liwat na naman nga nabatian. Bangon isa naman ka fire call kay na nabato nila. Pero gamay lamang to, uway sang ginbilyan nga kahalitan. Pinaiday ka mga trahedya nga hindi gid masami mapreparahan. Ato sining himuon diri, alerto na lang. Kaghalong kita sa tanan nga tirion. Una sa balita, una sa aksyon. Bao ari pagig nga balita ho, lalaki nga nagsakay sa series bus, hubog. Nagsanggin sukot sang bayad, nag-ala Fernando po, o kung nag-ala Lito Lapid siya. Imbes kwarta ang ibayad, kinuha yang daraya nga pusil kang ginaho sa nasukot nga konduktor. Grabe nga habilidad, no? Swerte nga habilidad ni sang persona ni. Pwede nga mahimuan na drama mo. Laka ka lang kabati nga mo niya katabo. Abi natos pelikula na ni masaksihan. Kaya tuntuod magali sa mga buhi. Nagakatabo man gali. Ang sanghana nga idaho ang pusil, maayo lamang. Kaya ang konduktor may pagka Jackie Chan man, may pagka Bruce Lee man, kasi ginagawang pusil. Plus ang driver nagabulig man. Ang resulta mga ka-aksyon, adtong pusil nga ginbayad sa pasahero. Naagaw ang pasahero subong. Imbis makaabot makakadto o kung base makakalagkalag paguntani, o pod sa isa ni pamilya kon barkada, nagkalagkalag subong sa sunod sang silda. Sa laktod nga sugilanon, preso kag mga nakdog isang kaso. Bakod ang pusil nga nakuha sa iya, nga mo kuntaning ibayad niya imbes kwarta. Sos kadelikado pa nga sa isang pusil nga ni. 45 caliber pistol called government model. Yung magluwas nga hubog way pa sang ipakita nga dokumento sa pagdala niya sining pusil nga ni. Yung resulta priso kaso pa tubangon niya. Tuod gid ba lang away ni sa dala sang inugplitihaw. Kag kun nga may dala sa nga pusil, ano ni siya? Medyo may pagkadalayawon man to ang konduktor kag driver. Bangod sa ilang sining abilidad nga maagaw sa giliyon, yadtong pusil kay basi nang linupok sa sulod sang Pasko ay tumaagaw. Ang basi ang pasahero bala nga hubog din naghalak rumentado. Mayo lang kaya may ara sang alisto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, kundi uso ng pag-inabot diri sang una-una gid sa Sinovac COVID-19 vaccines. Ginsundan sang AstraZeneca, Pfizer, Moderna, J&J. Subong lamang nga hapon alas 3 ang takda may nagabot bag-o sa ato sini para matinon. COVID-19 vaccines nga ang iya sining brand ang Sputnik V. Russia naman bag-o nga supply sang vaccines nga nagabot sa na iya mga ka-aksyon. Simple man lang kadabuon sila. 2.7 million doses ang Sputnik V. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5:19, observation report sa patrol. Kamusta hon tanang sitwasyon sa nga surat sa Bacolod? Aksyon! Jan Diaz. Aksyon Jan, kamusta Bacolod subong? Please come in. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Kaulan naman. Slow mo para astig, no?
Nagaulan na naman Aksyon Mar, medyo magulugan umo ng panahon, maulanon, subong hapon. Sa iba na ito, yung mga ka-aksyon, paragi proteksyon sa gugulingon ha. Dapat may kalog, ikaw mo dala, may payong, may kapote, kaya daw medyo maulanon, ginahatong yung panahon. Sili naman yung hapon, nag-autority una, sugod, subong sige na Aksyon maulan na ginatawag na ito, no? Mabunobas ko sa subong medyo kanay-kanay lang, pero dapat hindi magpakampante, dapat na proteksyon gate sa kugalingon kung ikaw nagabiyahe o kung nagapanglakaton, subong nga mga tinion mga ka-aksyon. Anyway, libot kami ang isang patrol, ay kami din sa area sa Rosario, medyo traffic na rin, may ibang yung salakyan, tamaraan guro na magbiyos, kay itugnawan sila guro Aksyon Mar, may salakyan di kayo nagadukaduga, gisan kayo sa makalin. Rason ko nga, nagtugas ang trapiko, diri sa palikuan sa San Juan Rosario, and then approach sa hindi mga ka-aksyon sa area sa Dalan Araneta. Sining hapon, nakabig na rin live from moderate ang sitwasyon kung trapikong atol pagamalaan. Martes pa lang kitang hapon, pero mabatsagan mo na ang pag-ginutok, pag-sinumbali sa mga salakyan. Balik trabaho, balik kang opisina sa mga pribado, kang mga pampubliko, kang mga kombuyan. Pero nga mismo sa may sunod sa konodasyon kung nga ito makita Andre, medyo nagdamo-damo mga ka-aksyon ang mga salakyan nga ras sa dalanon, nagalambiyong, siniman nga hapon. Ganyan biso natin sa totalan ng mga ka-aksyon, likawan temporarily ang paglabay diri sa area sa Dalan Araneta, kung ikaw pagwa sa Metro Bacolod, pasor ikaw nga direksyon. Bagod expect na ron ang medyo magkabulubugat nga trapiko sining nga po na nagafunction ang traffic lights pero bangod sa volume sa mga salakyan, bangod sa maulanon nga panahon medyo mahinay ang lakat sang trapiko mga ka-aksyon. Gaya itong kinabisuhan mga motorista temporarily likaw diri sa area sa Araneta kung may malaan ka diversion road, like for example mga ka-aksyon, ara ka na dala sa San Juan, alin ka na sa may SM City Bacolod, palusot ka na diri sa area sang Dalan San Sebastian, San Juan ay hindi na din magliko pa wala sa laing sa Rosario. May isa na ginalikuan kay na ginimo sa patrol sa station number 1 dito naglabay sa may area sa barangay 16 sa Yulo mga ka-aksyon, lapos sa area sa barangay 5 Airport shortcut ina agad nga hindi kayo din makalusot sa area sa Dalan Araneta palapos 3 sa bahin sa Magsaysay going mga ka-aksyon, no? Dito sa may sur nga bahin sa syudad sa Bacolod kumo nga from Rosario Hernaes going to Rizales Araneta sining hapon nakabig diri nga moderate heavy ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghambala nila mga ka-aksyon ha diri mismo sa Araneta Street. Pero kung diri ka man sa aksyon nga bahin sini nga po nakabigman diri nga moderate to heavy and traffic situation mali mga ka-aksyon sa bahin sa Dalan Burgos Lacson diretso diri man sa bahin sa Rizal Lacson nga sini nga po mahinay tutob kasarangan ang lakat sang trapiko mga ka-aksyon sini man nga mga tanion. So far, kung traffic kid man ang pagkabadalaton, dahil sa may mital matamat na nagabugat ang trapiko, especially sa mga salakyan nga lindri sa may Burgos. Abiso natin sa mga ka-aksyon, kung arap lang kamo sa may Burgos Public Cemetery, kita ka madararko ka Barangay Villamonte, sa tubang sa Police Station number 4, lusot na lang kamo sa Villamonte, mga ka-aksyon, na may dito sa Montelibano, kung sa direksyon makadto Barangay Siferia, o kung palapos ka mga ka-aksyon sa Granada, dito na lang kamo lapos sa may Bangga, ka Fortune Town, din na wala paglikod yung patubalik sa Bangga Iskala, kung shortcut, pakadto Granada, yun yung pagambalan, kay kung diri ka maglusot sa may circumference hall, lalabot, kadaan ka namo sa salakyan, ang segundos, dira pertikrasig, sa traffic lights mga ka-aksyon, bago ka lang giyo, pondo ka na naman, mapila ka gina ka minutos, ang tiner mo, antes ka man makalampuas, sa intersection. Well, as kung diri ka na ginabay, sa area naman diri sang Silmon Tinibano sa may home site, ay karasig na mga ka-aksyon, makalampuas ang iriya, basta ka masensoso ka lang mga ka-aksyon, kada kung masimpuan mo, abintitan pa mo sila kanamo, masalakyan, wide problema, subong hapon, ang malamit-namit nga Lutson, amon din labyan, sa Lutsunan Country, mga ka-aksyon, subong hapon, damo nagabakalat, medyo mahal, pero kung namita ng ibang kabakal gid, why gid sang problema. Pero sa liwat sa tumaka-aksyon ha, maulano ng panahon sa palibot sang syudad Bacolod, subong hapon mga ka-aksyon. May tila naman kabagsaka sa preso sang gatong, diri sa syudad sang Bacolod sa karon nga po, ang preso sang crudo nagamboy mga ka-aksyon sa 50 pesos and 20 centavos to 51 pesos and 15 centavos mga ka-aksyon, bagod sang paghulag sang preso nga ginpatuman kagabi o kung kay nasang kagahon mga ka-aksyon kada Martes ginabantayan among decide ang ginabantayan naman din magsaka o kung magnubo
Martes nga adlaw na makaaksyon kinabatuman kay ginabasihan na nila ang world market. Sa presyo naman sa gasolina, nagamboy na makaaksyon sa 61 pesos and 50 centavos. Ang pinakamahal nga presyo sa gasolina diri sa sulad sang Bacolod, ang pinakabarato rather, ang pinakamahal nagadalangat subong sa 64 pesos and 30 centavos. Average price inasang na mga dalagko nga mga gasolinahan sa sulad sang Bacolod. Kita ko di presyo sang Shelo na agyan rin namon sa may magsaysay nga flyover. Mera ganyan ako, 55. Tapos ila gasolina, gadangat pagidya 66 pesos and 59 centavos. Ang bulupahado lang ito ginawag kung 61, 62, may mahal pagidya 66 pesos mga kaksyon and 56 centavos. So far man ang nakaroon ng sitwasyon sa palibot ng sulad sa Bacolod kang preso sang gatong diri man mismo sa may syudad. Sa totalan nga mga kaksyon, basta masaling panahon, namin kinmanigop sang mainit na kape, pero kung kape ang aton paghambalaan isa lang ang atong gina-endorse sa inyo, mag-isa sa Dr. Alfred's Green Coffee. Mga kaagson ng Dr. Alfred's Green Coffee sa pagpanalasa sa isa. Sa patrol, ang tagibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Oras sa Bacolod Aksyon, sa Bacolod Aksyon, Radyo. Ang iningabahin na naman sa aton sa kalwan sa sang kabangkaran akon ato sa ni pagkatutukan. Standby 527. Franklin Tilahueyo sa ato sa nga live stream, si Homa Lumina, si Dona Jean Gino, Christine Menyes Villalobos mayang hapon, Martin Aliling Inday Blaza, si Noe Erwin de Catoria Gonzales, Ray Baryoga mayang hapon, Pandanon DSB, Milail Oligo, Bani Cafe Tangob, Nemesia Roquez, taga Barangay Tangoban, si Miss Nemesia Roquez. Thank you. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang ayaw sa pagtuhaw sa militon Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod. Kuan ay mga kaaksyon ang sa sunod sang kabankalan. Ibalon naton kung nano ang sitwasyon dira kon COVID-19. Ang paghahamalan kay mati may report kada baton kita nga mayara sa isa ka eskwelahan again pa idalom sa lockdown. Po naton sa biya ka linya ang City Tourism kag Information Officer nga si Ma'am Jake Gonzales. Ma'am Jake, good afternoon. Mayong gabi sa imo Aksyon Marlon, no? Isa ka matahong nga kagabiho na guro sang or haponon halin sa siyudad ng Kabangkalan. Yes, Ma'am Jake, salamat sa tiyempo ginhatag diri sa Aksyon Radio Bacolod. May mga information nga nagasulod diri sa amon sa Aksyon Radio maging lockdown nga eskwelahan bagod man sang COVID-19. Check namon Ma'am Jake, anong latest dara COVID-19 cases sa Kabangkalan City? Okay, subong no Aksyon Marlon no as of November 2 may ara kita 5 ka cases no bag-o ni nga cases sang COVID-19 kag nagtubo gani ang aton mga cases subong may ara kita nga 61 kag ang zero death subong nga adlaw November 2 kag may pito kita nga new recoveries. Pero ginakasubo gid naton kay ang aton nga utod man no ng aral niya sa pagpangabudlay diri sa pagserbisyo nga si Dr. Gladys Patindol, Medical Officer Force ng CHO sa siyudad ng Kabangkalan District Hospital nagtaliwan. Kasubo man kag ang aton man nga sa CPSU Dean sang College of Arts and Science si Dr. Lorena Bailon Crobes nagtaliwan man kagapon. So bilugid na siyudad daw kapangasubo kay we know very much nga they are the frontliners na no sa aton eskwela at sisinten sa aton nga siyudad when it comes to fighting against COVID. Okay. Nano Ma'am Jake ang ila sa nigan kabatyan? COVID no positive ni siya COVID case kag kag tugang ko pagitili no Aksyon Marlon si Dr. John B. Kaagbayman sa Medical Officer sa Red Society District Hospital nagtaliwan man. So tatlo gid ni sila ka doctor, isa ka doctor ka philosophy kag independent sila positive nga COVID cases. Okay. Doctor of Philosophy amo tong ikatatlo no. So bali tatlo lang ma'am ang mga makabig naton doktor or makabig ta frontliner nga napatay. Ang report kada bato naton may isa pa gid. How true is the report? Tatlo lang ni sila no. Sila, okay. Oo, actually ang sa aton nga November 2 gani wala ni siya nagka-case sa iba ni siya nga syudad na ka-register. Okay. No. Kagay na sang aga sang hapon, gay na sang aga nagpatawag sa aton pinaga ang Mayor Bibing Psycho sang meeting na no sa Barangay Kapitan na i-intensify di ang campaign for vaccination diri sa siyudad sa Kabangkalan. So tanan nga mga barangay especially sa upland areas naton dito na makadto kag magkada per barangay na ning amon nga pagpabakuna. Hindi na intensify tagid para matutukan tagid ang pagbakuna diri nga at least no kung may magtabo nga mga cases diri hindi maamo na ka kuan bala ang
hindi dali ka madutlan sang COVID-19. Okay. Isa ni kadlaw, ano nga pizza ini sila ginbawian sa nga buhi, Ma'am Jay? Ini si Dr. Lorena Bailon Crobes, si Dr. Gladys kagapon na bawian ni sila. And then ang isa si Dr. Jandik Kagbay, wala na siya na namon no kung sa sano, pero this was reported to us na I think kagapon man siya na bawi sa kagapon man siya na dula sa kabuhi. Anong sitwasyon sa ila sa ikayong lawas, Ma'am Jake? Ang information nga na-receive niyo before nga natabo na sa ila? So far no, Aksyon ang amon inina okay man ni sila, they're on duty as of nan siguro we don't know amo na nga kinahanglan pa bakuna kita gin-intensify tayo bakuna kay wait na nakatakabalo kung anong aton nga nasugata adlaw-adlaw ng mga tao. Kabalo kasi na everybody you take it nga tanan nga tao suspected na nga positive so dapat tabakuron ta na lang gid ang aton nga lawas ini. Kay sila, I know, good duty pa Dr. Gladys. She's my good friend. Gatawaganay pa kami ni. And then, all the while, mag-positive ka, hindi ka kabalo amo na kadasik ang COVID-19. Mag-igo sa aton nga lawas. Aton kabuhi. And then, atong mention mo, Ma'am Jake, na si Dr. Is it Dr. Tabogo, no? Dr. Crobes, Lorena Bailon Crobes, dini siya sa College of Arts and Sciences ng CPSU. Okay. So kantuan ko yung istorya sa CPSU, anong status subong ma'am? I-lockdown na ni siya? Nagpahayag ang aton CPSU President nga sa Ladino Moraca, no? Na istorya ko man check ina nga lockdown ang CPSU sugod subong pakadto sa November 15 because they want to disinfect, no? Mag-disinfect sa mga rooms and then ang ilang mga buildings dito. Amo na nga gipahayag sa aton. And then atong mga nagkalamatay, Ma'am Jake, vaccinated man sila sa COVID-19? Yes, vaccinated si Dr. Patindol. At the same time, si Dr. Crobes, vaccinated man sila. Okay. Sige, daw hindi ini maayo nga balita para sa Kabankala City. Dugang ini ma'am siguro nga panomdom, no? Hindi lamang sa mga taga-sulat sa Kabankalan. Kay ining mga nagkalamatay ni amo na silang masamay exposed gid mo. No, kag may risk go gid, risk go is COVID-19. And then at the same time siguro since mga nauna sila na vaccine amo na kinahanglan tagi booster man. So kung sila na vaccinated sila, how much more nga ikaw nga wala ka na vaccine, kung wala ka protection sa imo lawas. So na panawagan gid namon ang tanan nga labi na gid sa taga-Kabangkalan, no, nga kangalan sa aton pinalaga ang mayor nga magpabakuna na kamo. So, intensify tanan nga mga barangay subong, nag-order si Mayor sang aga nga makadto na nga mo mga ang CHO kag dito na per barangay ng atong pagbabakuna. Ang lockdown sa CPSU main campus saan ni nag-start today? Today until November 15. Sige. Ma'am Jake, thank you good ma'am sa information ginhatag diri sa Aksyon Radyo Bacolod kag halong gid kamo dara permaya. Mayor Pedro Zaico, stay safe always dara. Kag di lamang sa taran-taran nga taga-Kabankalan kundi sa mga kaaksyon nato nga pamati sa mga kadelikado na gid sa COVID-19. Ma'am Jake, thank you so much. So, salamat gid Aksyon Marlon kag mayong gabi sa tanan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So muna dugang to nga panomdom sa mga kaaksyon naton, no? Lantuan nyo bala. Doktor, vaccinated, no? How much more nga hindi ka makapabakuna? Tatlo gido ang mga ginigo sang COVID-19, no? Kasubo man no? Dugangan tani karon kay lagas na lang oras na ho, na 5:44, Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanubalik may good news pa ko sa inyo. Stand by! Sa ato sa live stream, balikan talaga. Ana Sinoro, good afternoon. Thea Kim, Vicente Gatilogo, Aksyon Marlon, tarang-tarang na taga-aksyon, thank you, God bless. Florencia Villacampa,
Live there is a La Union. Thank you, Gid. Nemisha Roques. Okay. Si Ana Sinoro. Thank you. Evelyn Pomoseno. BT Santero. Lagasan Obay. Okay. Shane Anthony. Watching live. New Jersey. Pa-shout out lang ko na. Family. Lipanya. More power. God bless. Thank you. Thank you. Okay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name yung amat-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-file ko my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamog isa nagtamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa Dere kita. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpanamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Tamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1. Okay, sa naman ka tagdaog, nagabutan at tawagan ni Aksyon na Nelmar. Hello, mayong hapon. Hello. Hello, good afternoon. Sino palihog? Good afternoon. Yes, mayong hapon. Sino palihog ni? Si Ronaldo Escalante. Reynaldo Escalante. Mga pila ni dad ni Manong Reynaldo? 71. 71, di nga puli. Oh. Taga-diin si Manong Reynaldo? Taga-diin ka? Taga-Kabakungan, La Castellana. La Castellana. Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Bao, Reynaldo Escalante. Ikaw ang nagabutan sa amo sa nga pagpadayon sang pagpanagtag namon sang 500 pesos sa Pamaskwa. Pero, antes sa Manong Reynaldo, 71 year old na si Manong Reynaldo Escalante. Gapamati, gid permis si Manong Reynaldo sa Aksyon Radio Bacolod. Oo. Isa lang pamangkot ko nung Rinaldo antes tagahan sang tumataginting nagka 500 pesos. Ano ganing tagline, ano ganing masamig na ambal sa amo sa diya mga reporters di antes mag-extro sila sa diya report? Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Doa ngayon man si Manong Rinaldo mag-reporter galaya. Sige, Manong Rinaldo Escalante, Porok Size, Barang Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Nang Rinaldo, laton mo lang ha, kaya tabalon ka lang ako na paano mo makuha. Ipadala si Modang imo sa nga nadagaan nga 500 peso. Kag pamati ilang perbe sa Aksyon Radio Bacolod, di kin mapaliso. Manong Rinaldo, salamat, good afternoon, congratulations. Thank you. Sa Pamaswa
sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Oy, ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang panyawan ang capsule with mangosteen sa mga report sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa balik na report, please come in. Aksyon Mar, yun aton na kuhaan sa pagpayag. Ini isa ka 61 years old nga babae, isa ka tagreklamo, may kang tanan, ato ginmuno, mabla ka ina, ini nga nagadumili sa isa ka persona nga magkaon sa sulod sa isa ka kalanan o kung ano man nga sa isang establishmento kung wala na bakunahan kontra COVID-19. Reaction Mar, according to sa senior citizen nga aton nga napakiutan, natabo kapon sa isa ka mall doon sa Barangay Mandalagan, Robinson's Place, Bacolod, Aksyon Mar. According din sa iya, nagsulod sila kahapon sa mall, mga udto na upod ang iya nga bata, nga babae, yun, nag-edad 25 anyos, kagang iya nga pakaisa, Aksyon Mar. Pagsulod din sa mall, nag-desisyon sila nga magkaon sa fast food chain, ining Chowking, bra? No? Dasulod sa mall, Aksyon na Marlon. According din sa ilab, nagapila na sila, may duha ka mga senior citizen na una nila ginasundan, mas una sila nga nagapila, kag-ara na sa counter nga nag-order. Nakamati sila nga ginamuno ining cashier o kung ang person nga sa counter sa duha ka senior citizen nga tutok sang ulihi, naglakat na lang ining duha kag nagwala na ka-order, Aksyon Mar. Sa ina nga tiyempo, ginbamangkot sila una sang personnel, sang fast food chain, kung bakit nabakunahan na sila kontra COVID-19 kung fully vaccinated na sila. According to sila, sabat man sila kay gusto man nila maging honest, nga wala pa sila nga tatlo na bakunahan kontra COVID-19. Nung hindi na din nga pagpatag, nagahulat sila kusang certification, gikan sila doktor, kag nagapili man sila sa branch ng makuna para sila man nga personal nga safety, Aksyon Mar. Ang sabat ko according to isang tagreklamo, nga tagsabat ng personnel, hindi sila pwede mga kaon dine-in kaya wala sila na fully vaccinated. Wala sila na bakunahan kontra COVID-19, Aksyon Mar. Doon mo nating policy sa fast food chain. So ang natabo, ginpasikto ginila, according din sa tagreklamo nagambag niya hindi gid pwede. So kaya ginakita man nila kapon digto nga wala masyado sang customer kaya mo sinang policy, Aksyon Mar. Di ila din nga ginakatingala kay ginakabig nila nga discrimination o kung nabi nga pagmalain nga pagtratar sa mga individual nga wala na bakunahan kontra COVID-19 ang mo mismo nga pulis nga na-implementar, Aksyon Marlon. So din nila nga ingon sa lokal na gobyerno sa Bacolod nga klaruhon ang ining nga pulis kung matutod yung nan inibala kay tidako man nga sa gabal sila mismo nga mga aktibidad o kung ginapanggawi, Aksyon Marlon. Yaring ka ba isa ito interview sa 61 years old nga tagreklamo, Aksyon Mar, nga dari man residente sa syudad sa Bacolod nga drakapon nagpadulong sa area sa isa ka mall. Dari sa Bacolod, no? Oo, sa may Mandaragan, no? Ikaw lang isa, ma'am, o may upod ka? Ang ito sa mata ko, ma'am. She's 25 years old. Okay. Nagadari makamas sa Bacolod, ma'am. Yeah, ma'am, I've heard ng inyo, di ma'am nga concern nga kinraise sa amon, nagsadto ka mo sa isa ka fast food chain, no? Yeah, and then what you did, ma'am, anong ginibra niyo to, ma'am? Napila kami, papila na naman, so may create ako, may nagpila, nagpapiloman sila, isa niya pa niya, at sa mga senior citizen, sa mga kawa, ang isa ka bata. Tapos, dito na sila sa line. And then, siyempre dugay, wala ka tiyapili, man sila sa ilang kauno, that's what, 12:30, sa 30, sa Augusto. And then, tapos, nakawan ang gisir, ako na nakawalan sila, sa inyo naman vaccinated ka mo, sulit sa ano, si hindi,
So, sige, hindi ka pwede magpadayin niya sa makasinipod. Nakita ko, iba lang ang tsura sa mga sawa, senior, nalulog, iba lang. Kasi ako nagutom, iba na sila. Actually, sa tanikod, nagulpi. Tapos, hindi sila ako, hindi vaccinated. Hindi ko lang sure sa'yo ako kada may, sa pagkagandakon ka. So, tapos, wala ko yan napapakasin. Ito klaro sa anak ko. Sa video, ko siya, kung hindi vaccinated, hindi pwede ka nainin. Hindi. So, nag-discriminate na kami. Hindi pagkakakot. We went to, nagkato kami sa clinics. Kami sa mga ng protocol kasi sa mga Pinson. Hindi siya pera kami sa SM, pero may dalawa kami ang then, hindi pa niya kami ginawa sila. Nagkato kami kasi sa mga Pinson na may protocol. Nagkato kami sa clinics. Kaya pwede ka kainin. Hindi kami vaccinated. Hindi ko pwede lang Aksyon man batihan ang kabayan sa atong interview sining 61 years old. Segundo anyos nga babae nga tagreklamo nga nagpadangat yun mismo no kaya bangayo sang bulig diri sa Aksyon Radio Bacolod ko maklaro ang concern. Sining hapon kaya personal natin yung padulungan ang tatapano ko ng fast food chain sa sulod sang mall. Kag aminado sila Aksyon mga kahapon wala sila nagbaton for dine-in sa mga tao nga wala na bakunahan kung fully vaccinated kontra COVID-19. Ang rason Aksyon bantayan sa pinakabayos ng public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Sa totalan yung mga sa mga panahon ng COVID sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa batal sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Evergreen Herbal Capsule. Sa balita, una sa aksyon. Medyo lapaw na kita, no? Ang mga nagpadala sa dugang nga mensahe, abos naman na. Pula pasensya kita. Nagasunod na aksyon na balita evening edition with Aksyon na Dale Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Liwat kita mga hibati-ay sa Aksyon at Patrol. Karon sa gabi alas 9:30, top do alas 11. Ako naman Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.